Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Mga opisyales sa probinsya nagpasalamat kag nagadayaw sa pagpasar sa third and final reading sa Senado sang Negros Island Region Bill. Suno kay Senador J.V. Ejercito nga nag-sponsor kag nag-co-author sang hagna sa pagpasar sini, mas nagalapit na gid ang katumanan sang Negros Island Region. Ang bill ang nagaduso sang pag-revives liwat sang NIR nga ginatapuan sang Negros Occidental kag Oriental pati na Siquijor suno kay Ejercito. 22 ka affirmative votes ang nakuha sa among hagna kag wala sang negative votes kag abstention. Para kay Senate President Juan Miguel Zubiri nga among principal author sang bill, mas mapahapos na sa mga pumuluyo ang pagserbisyo sang gobyerno bangod hindi na sila magpadulong pa sa regional offices sa Cebu ukon Iloilo. Para kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, ini katumanan sang promisa kag isa naman ka pagpanghangkat nga alatubangon. Para kay Bacolod Mayor Albi Benitez, isa ini ka milestone kag crucial step padulong sa regional progress. Sunod naman kay 3rd District Congressman Francisco Benitez, ginduso ini sa mga tiglawas gikan sa Negros. Jutay na lang atikang kag manginlay na ini na nagakasuyran sang mas madasig nga delivery sang serbisyo kag magahatag ligwa sang pagpatinad pagid. Ginapanginbulahan naman nanday Congresswoman Juliet Marie Ferrer kag Mercedes Alvarez ang pagpasar sini, labi nga malapit na ang katumanan sini. Para kay Bacolod Congressman Greg Gasataya, ini isa ka game changer sa bahin sang pagdala sang serbisyo sa mga Bacolodnon kag Negrosanon. Natala na naman nga magasapol ang Regional Development Council suno kay Mayor Albi nga among chairperson na gud istoryahan ang pagpahamtang sa mga regional satellite offices. So hopefully, it will hasten and speed up ang delivery sa mga services ng aton nga mga departments. Sa next namon nga RDC meeting, I've asked all of the departments and offices kung sino interested magbutang sang daw satellite office di sa aton. No? Kung di ko nagsala daw several to nga mga offices kag mga regional heads nga nag-express interest magbutang sang satellite office di sa aton.